Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni gadulong sa inyo. Pagyari ng atong mga top stories of the day. Today is July 25, 2025, Biyernes nga adlaw. Negros Occidental, ginpaydalom sa state of calamity. Lineman patay matapos magkuryente sa banwasang Calatrava. Negrense choreographer kag director nga si Rodney Ascalon, manginpago nga festival director sa Masskara Festival 2025. Bagyo Emong ginapaabot nga magwa na sa PAR buwas nga adlaw. Kag sa good vibes, lagaw naman taggamit ang electric vehicle kag ang mga benepisyo sa ni sa tripping ni Rumeng. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bagyo nga Emong ginapabot nga magagwa na sa Philippine Area of Responsibility buwas nga adlaw. Isa pagid ka bagyo nagapabilin sa gyapon sa gwa sang PAR. As of 1 PM ang sentro sa bagyo nga Emong ang yara na sa baybayon sang Kalayan, Cagayan. May kabaskugon ini nga 85 kilometers per hour kag pagmadlos nga 115 kilometers per hour. Parahin ini nga nagagiho pasaka nga may kadasigon nga 40 kilometers per hour. May pila na ka mga areas o kung may pila sa gihapon ka mga areas sa Luzon nga napaydalom sa tropical cyclone wind signal number 2 kag number 1. Magalabay ang bagyo malapit sa Babuyan Islands kag Batanes kag ginapaabot nga magagwa sa PAR buwas sa aga. Ang bagyo naman nga may international name nga Crossa ang yara sa gihapon sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Ginapaabot nga padayon magadalas ang ulan ang hangin nga habagat sa area sa Luzon pati na sa Western Visayas. Sa number 9, first RD's Cup nga shoot fest sa Negros Island region ang ginpatigayon. Agud hanason ang abilidad sa pagtiro sa mga kapulisan sa Negros Island region. Nagpatigayon ng Police Regional Office NIR sa pinakaunang RD's Cup 2025. Ang duha ka adlaw nga shoot fest ang ginsugdan kahapon nga adlaw kag magatakop subong nga Biyernes. Tinutuyo sa aktibidad ang pasanyugon ang katanda, gun safety practices kag tactical competence sa mga uniformed personnel gikan sa nagkalain-lain nga mga law enforcement agency sa rehiyon. Ang ini nga marksmanship kag firearms proficiency event ang ginpatigayon sa Kapanalig Firing Range, Camp Alfredo M. Montalibano Sr. sa Barangay Estefania sa Bacolod City. Nalakip sa 5-stage fun shoot amo ang team match kag open match categories. Ginsiling ni PRO NIR Regional Director Police Brigadier General Arnold Thomas Ibay nga isa ini ka pamaagi agud hanason pagid ang skills sang aton kapulisan. Uyagman sang Regional Director nga ipasiguro kag ipakita sa publiko kag iban pa nga mga stakeholders sa bilog nga NIR nga capable kag highly trained ang kapulisan sa rehiyon. Sa number 8, 2.6 million pesos nga balor sa ginakabig illegal nga ukay-ukay na kumpiskar sa Negros Oriental. Suma total 259 ka mga bales ang imported nga used clothing kag apparel o kun ukay-ukay ang nakumpiskar sa isa ka babayi sa barangay Panyabunan sa Mabinay, Negros Oriental. Bit-bit ang search warrant, nagpadulong sa lugar ang katapos ng Criminal Investigation and Detection Group Negros Oriental Provincial Field Unit upod ang PNP Maritime Unit Dumaguete, Huwebes ang hapon. Nakuha sa lugar ang mga bales ang ukay-ukay nga may estimated market value ng 2.6 million pesos. Wala ini sa mga permit suno sa otoridad. Magapatubang ang gindakop sang kaso angot sa paglapas ng Republic Act 4653 kung pagbaligya kag pag-distribute sang ukay-ukay. Ginadumili sang layi ang commercial importation sa mga used clothing kag rags bilang paghalong sa ikayong lawas sang mga tawo kag pagpabilin sang dignidad sang nasyon. Sa number 7, isa ka lineman ang patay matapos makuryente sa banwasang Calatrava. May ginakayo sa ibabaw sa poste ang isa ka lineman sa Northern Negros Electric Cooperative sang siya ang nakuryente sa barangay Luok sa banwasang Calatrava, Negros Occidental, Biyernes ang aga.
Ginihagaw rescue sang katapos ang Calatrava DRRMO ang lineman nga ginkilala kay alias Jovi kag gindala sa Calatrava District Hospital. Apang siya ang gideklarara nga dead on arrival. Si karon, hindi pa may istorya ang upod nga lineman ni Jovi bangod sang shock. Sa inisyal nga impormasyon, nagrespondi sa lugar ang duha ka mga lineman matapos nag-request ng assistance ang isa ka eskwelahan. Ang poste kung diin nag-troubleshoot ang lineman ang nahamtang sa guwa lang sang amo nga eskwelahan. Ginsiling ni Attorney John Deles ang Area Operation Manager sang NUNECO, may pagabatunon nga benefits, insurances kag financial aid ang himata sang napatay nga lineman. Ang line warrior nga si Jovi ang may isa ka anak. Tungod ara siya on duty, may ara kita sang easy compensation from the social security system. May ara kita ng yang mga benefits sa social security system. Kada sa NUNECO mismo, may mga insurances nga gina-provide kada amo na subong ang facilitate kada buligan nga ma-avail sa iya family. Sa number 6 naman, 16 tanan ka mga buno kag labo ang naangkon sa isa ka lalaki sa Sipalay City. Ginbanggaan, ginlabo kag ginbuno ang isa ka lalaki sa Sitio Cayas, Barangay Nabulaw sa Sipalay City. Miyerkules ang gabi nagluntad ang insidente, apang Huwebes na sang aga sang na-report ini sa pulis. Gikan sa iya nga uma ang biktima nga gikilala kay alias Jonas, 25 anyos kag papuli na kuntani sa ilang balay sa nagluntad ang insidente. Nagasakay ang biktima sa motorsiklo sang ginlambatan siya sang suspect kag ginlabo rason sang iya kamatayon. Ginsiling ni Police Lieutenant Cipriano Lumanog III, Deputy Chief ng Sipalay PNP, nakaangkon ang biktima sang 16 tanan ka mga buno kag labo sa lawas. Nakit-an ang bangkay sa biktima matapos nga may nabatian ang mga pumuluyo sa lugar nga nagasinggitan kag nagapangayo sa bulig. Away sa duta ang ginalantaw nga motibo sa kapulisan sa krimen. Suno kay Lumanog, mayara na sila sa person of interest sa pagpatay sa biktima. Sa number 5, ang director kag choreographer nga ni Grense nga si Rodney Ascalona amangin na Masskara Festival Director sini nga 2025. Ang Gugma Foundation Incorporated naman amo magapadalagan sa Masskara Festival 2025. Opisyal na nga ginanunsyo nga sang Bacolod Gugma Foundation amo amangin organizer sa Masskara Festival 2025 sa idalom sang Gasataya Administration. Ini ang ginanunsyo sa Masskara Festival 2025 nga official Facebook page. Ang director kag choreographer nga si Rodney Mitz Ascalon ang mangin foundation president kag saman ang magaserbi bilang festival director. Si Ascalon ang founder sang Arsons Cheer Dance Squad kag nangin direktor sang dalago nga events sa probinsya pati na mga beauty pageant sa mga LGU sa probinsya, lakip ng linay sang Negros kag Miss Bacolod Masskara. Kaupod niya sanday Attorney Hana Lea Tanyosa Directore bilang Board of Director, Corporate Secretary and Legal Affairs Head, Joanna Angelica Ortilio bilang Board of Director, Foundation Treasurer kag pamuno sa Marketing and Community Engagement Strategies. With Unity Through Love ang mangin core sang Masskara 2025 sa pagpadalagan sang homegrown celebration. Bilang kabahin sang preparasyon, ang foundation ang nagaimbitar sa mga Bacolodnon nga hindi lang mangin tumalanaw kundi makigbahin bilang isa sa mga hatag sang kalipayan sa selebrasyon sang City of Smiles. Sa number 4, gikan sa Disaster Risk Reduction nga fund sang probinsya ang gingamit para sa ika-anom nga wave sang kitchen para sa mga apektado sang bulkan kanlaon. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang 5.8 million pesos para sa 30 ka-adlaw nga community kitchen sa mga evacuees sa siyam ka mga evacuation center sa La Castellana, Bago kag La Carlota, ang gikan sa DRRM Fund sang probinsya bangod inina o kung hindi na kaigo ang nabilin sa 50 milyones pesos nga pondo nga ginhatag namlag pa sang Malacañang. Ang 2.7 million pesos nga nabilin sang 50 milyones pesos suno sa iya ang magapabilin na lamang nga iga-allocate na lang sa lain nga mga kinahanglanon.
Kasunod sang pagpauli sang 1,800 ka mga internally displaced person sa kabagnaan sa Castellana, nagjutay na lamang ang mga nabilin nga mga IDP. Samtangin siling naman ni Governor Lacson nga karon pa lamang nga panahon natandog sang probinsya ang DRRM fund sini. Bisan pa nga may mga pagpanghangkat nga dala sang bulkan kadlaon, maiban nga source ang fund kaangay sang na-release sang national government nga nagamit kag ginahalungan ang paggamit sang DRRM nga pondo, ilabi na nga yara pa lamang sa tunga-tunga sang tuig. We are on our 6th community kitchen, and we will continue to do that if there's a need to do so. Yeah, we can use that for anything else. Okay. Yeah, because it's not enough. So we just got it from the whole 5 points from our funds already. Sa number 3, basta gani may kalamidad, kinahanglan nga eksakto ang impormasyon nga nagaabot sa mga pumuluyo. Gani ang mga information officers sa nagkanilain nga mga LGU sa Negros Occidental, pati na sa mga government agencies, agin paidalom sa Information Officers Summit. Kag isa sa mga speakers, ang award-winning documentarist nga si Cara David. Yaring report. Information officer para sa media digital news. Alas 2 ng maagahon na ibos ang flash flood ng Simalay City na Pensar nyo may bagyo na naman? Practice pa lang ini. In kaso nga may baha kag may bagyo na naman. Mga information officers sila sa nagkalain-lain nga mga banwa kag syudad, pati na mga local kag national government agencies sa Negros Occidental kag sa Isla sang Panay. Kabahin ini sa duha ka adlaw nga Information Officer Summit. Ginpaidalom sa training kag workshop ang information officers para mahanas pagid ang ila kapasidad. Sunod sa kay Charina Magallanes Tan, ang Provincial Information Head sa Negros Occidental, importante ang pagpalapnag sang eksakto nga impormasyon sa eksakto nga pamaagi. Labi na karon nga kadamo sa nagagwa nga sala nga mga impormasyon. Every year, this gathering is a reaffirmation of our mission, not only to inform, but to equip our fellow migrantes with the right knowledge at the right time and in the right way. But this year's summit stands out not only because of the growing importance of our work in an age of rapid misinformation and disaster threats, but also because of the remarkable pool of resource speakers we have invited to guide us this year. Para kay Governor Eugenio C. Lacson, kritikal ang role sang information officers sa tion sang kalamidad bangod sarang ini makasalbar sang kabuhi. The role of the information officers has become even more critical. We are not just talking about relaying messages, we are talking about saving lives through timely, clear, and accurate information. Isa sa mga speakers, ang award-winning documentarist nga si Cara David. Iyagin pa inchindi sa mga participants kung ano ka makagagahom sa mga istorya kag ginapagwa sa mga storytellers, journalist man o kung information officers. Sarang ini makabag-o sang pangabuhi. Makapangyarihan ang ating mga kwento at ang ating mga kwento ay pwedeng maging instrumento ng pagbabago. Gaano man yan kalaki, gaano man yan kaliit, remember, no matter how short your story is, even if it's just a 1-minute report, even if it's just a 30-second TikTok video, if told in the right way, pwede itong maging force of power. May speakers rin sa Philippine Information Agency nga naghatag man sang talk party sa pakigbato sa fake news kag pagdulong sa eksaktong impormasyon sa tion sang disasters kag kung paano mag-report gamit lang ang cellphone. Ini ang ginsakdag sang PIA kag Negros Occidental PIO. Sa number 2, Huwebes pa lang adlaw, ginpaidalom na sa state of calamity ang banwa sang Binalbagan.
Sunod kay Engineer Journey Rondin, ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer sa Binalbagan, sa sesyon sang kahapon sa Sanggunian Bayan ginaprubahan ang resolution nga nagapaidalom sa banwa sa state of calamity. Ang Binalbagan, isa sa mga banwa kag syudad sa probinsya, ang labing apektado sa pag-ulan ug pagbaha dala sang habagat nga ginpabaskog sang bagyo nga krising sa nagligad nga semana. Sunod kay Rondin, 41,597 ka mga persona gikan sa 13 ka mga barangay sa banwa ang gin-evacuate dala sang malain nga panahon. May kahalitan man sa masobra sa 56 o 56 ka hektarya sang humay kag mais ang nahalitan. Kag masobra sa 2 naman ka milyon ka pesos ang balor sang kahalitan sa fisheries kag high value commercial crops. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bugos nga probinsya sang Negros Occidental ginpaidalom na sa state of calamity. Sa special session sang Huwebes nga adlaw, unanimous nga ginaprubahan sa Sanggunian Panlalawigan ang resolution nga nagapaidalom sa bilog nga probinsya sa state of calamity bangod sang tropical storm krising kag outbreak sang red stripe soft scale insect o kun RSSI nga nagaapekto sa mga katubuhan sa Negros Occidental. Sa resolution sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, nakasaad nga ang pagbubo sang ulan dala sang habagat nga ginpabaskog sang tropical storm krising ang nagtuga sang dako nga kahalitan sa propiedad, nagdisplay sa mga pamilya kag nag-apekto sa mga palangabuhian. Sunod sa PDRRMC, 21 ka mga local government units ang labing apektado kag 35,312 ka mga pamilya ang apektado. Sa July 25 nga report sa Regional Disaster Risk Reduction Management Council, ang agricultural damage sa Negros Occidental dala sang ulan kag baha, tugas ang habagat nagdangat sa masobra 55 million pesos. Samtang malapit sa 3,000 hectares sang sugarcane plantation ang naigo sang RSSI. 1,574 ka mga farmers suno sa Sugar Regulatory Administration nga monitoring as of July 9, 2025 ang apektado. Sunod kay Governor Eugenio C. Lacson, ang declaration sa state of calamity wala lamang nagatugot sa mga LGU sa paggamit ng Quick Response Fund. Kabahin naman ini sa preparasyon sa panugod sang typhoon season. Ang deklarasyon magatugot man sa SRA sa pag-fast track sa pagbakal nila sang mga insecticides para mapamatukan ang paglaptas ng RSSI. Damage tugas ang RSSI o kunang damage tugas ang RSSI sa probinsya ang gina-project nga yara sa 350 billion pesos suno sa SRA. Wala madala sa state of calamity ang Lone District o syudad sang Bacolod. I hope I'm mistaken, but most probably we'll get hit again. No? We will experience flooding there if indeed the heavy rains come. Yes, I have not lowered it. No. So, yun na nga, we just have to continuously be prepared. And the state of calamity is province-wide, so the cities or municipalities can also come up with their declaration, but this is already sufficient for them to tap on their disaster risk reduction funds. Kagyari naman ang pangpabalo namon yung pangpag-good vibes sa inyo sini nga weekend. Malagaw kita gamit ang electric vehicle. Kag ato naman hibaloon ang mga benepisyo sini. Aton gilibot ang pila ka mga dalan sa Bacolod sakay sa electric vehicle sa isa ka naga-advocate para sa clean energy. Upod kita sa Department of Science o kung sa Department of Energy sa paghibalo, sa pagtukib sa mga advantages kung nagagamit kita sang electric vehicle nga nagauso na karon diri sa Pilipinas. Ano bala mga benepisyo kag mga disbentaha sa electric vehicle? Inang aton na diskubrihon buwas sa tripping ni Romeng. Shoutout kita na isa aton nga mga live viewers subong hapon si Sir Nene Grande. Mayang hapon sa imo Sir Nene, si Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros watching from Payao, si Ana Mantilla, good evening. Si John Randolph Rubin, good afternoon Digicast Negros watching from Kuwait. Si Jessery Garucha Hivero, good PM Digicast Negros Sir Romeo, pa-shoutout lang kay Inday Cotton. Thanks, God bless us all. Shoutout kay Inday Cotton ko no.
Si Nelson Marvin Aurino Leonora, may hapon Digicast Negros watching diri sa Dubai. Si Romel Mahilong Galyo, may hapon Digicast Negros watching in Rihanna's Eatery sa Barangay Bata diri sa Bacolod City. Si Ralph Sembrano, si Azriel Gabi watching. Si Sheila Marie Algara Rosa is also watching. Kagami itong top 10 nga mga balita sa Negros Island Region subong nga adlaw, halong pitatanan sini nga weekend bisan kapalayo ang bagyo, ma-experience gyapon naton ang pag-ulan, dala naman sang hangin nga habagat. Tubtob sa Lunes, ako si Romeo Subaldo, mayong hapon.